Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:06. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kapugasan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Nobyembre 5, tuig 2022. Makita kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pagi sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Ang YouTube balita Aksyon and Defensor Lisay. Kag karon sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal. Napulo ka mga Bacolod PNP personnel nagabulig bantay sa Task Force ASF sa Bacolod kag Negros Occidental. Implementation Management Agreement ginpermahan kadungan sang ika-124 ka tuig nga al 5 de Nobyembre. Sa mga nagapanguna nga balita national, Interagency Panel on Environmental Health ginsapol sang DOH. Kag mamalidha nagapati panubo sa presyo sang kalamay masarangan sang gobyerno. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:07. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit di siya, gaano sa Ang inyo? permit siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man siya magamit, no? Hmm. Pero sang last time, ginabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result niya. May si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko. Bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko. Nadala, nagkik kami nga. May pamangkot pagi daw. Oo. Nakabud lagi kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung kisana, ano nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos, ang connection pa dan permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay, isa, blurred man ang cellphone niya. Mga ginagamit ko siya, wala sa nakulbaan ko for me kasi hindi mo ko madala sa top. Siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga, biskan pigado lang ka mo, busilingon, hindi na ka mo pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela. Damo kaya paraan ka, kung magsalig lang ka mo, kag sige-sige lang ka mo, pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Kag sa detalya sa aton mga nagapanguna nga balita lokal. Nagpermahanay sang 87.2 milyon pesos nga Implementation Management Agreement ang gobyerno probinsyal sa Negros Occidental kag Department of Agriculture Philippine Rural Development Project o kon DAPRDP kadungan sa selebrasyon sang ika-124 nga al-5 de Nobyembre sa Provincial Capital Grounds sa siyudad sa Bacolod, subong adlaw. Ini nga pondo gastuhon para sa naaprubahan nga sub-projects ang anom ka mga kooperatiba kag asosasyon para sa dugang nga financing. Ang mga proyekto ginalakipan sang Virgin Coconut Oil Production and Marketing Enterprise sa Kawayan nga may nagabalor naman sang 14.9 milyones pesos. Salvan Tikam Native Chicken Breeding, Production and Marketing Enterprise sa Pontevedra nga may 14.9 million. Goat Breeding and Marketing Enterprise sa Calatrava nga may 13.4 million. Chicks Area Coffee Processing and Marketing Enterprise sa Sipalay nga may 14.9 million. Kape Primera de la Castellana Processing and Marketing Enterprise sa La Castellana nga may 13.8 million kag Cadiz City Coffee Processing and Marketing Enterprise sa Cadiz nga may 14.9 million. Samtang 700,000 pesos man nga insurance benefits ang gipanagtag sa mga beneficiaries ng provincial government's barangay insurance program para sa mga tanods, officials, employees kag barangay health workers o kon BHWs. Umpisa subong, gin-designar sa Department of Interior and Local Government si Negros o kon sang
Gindesignar sa Department of Interior and Local Government o DILG bilang acting governor sa Negros Occidental si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Inibangod sa official visit kag meeting ni Governor Eugenio Jose Lacson sa Darwin, Australia, may kangtanan sa job placement kag training programs ng gobyerno probinsyal sa mga lugar. Si Lacson amo ang nagapanguna sa 7-man team delegation. Kaupo ni Lacson, Sanday Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II, Provincial Tourism Officer Cheryl Desena, Negros Occidental Language and Information Technology Head Tina Orbisido, Negros Occidental Scholarship Program Karen Dinsay, Provincial Information Officer Cha Magallanes, kag Irene Bell Plotenya sa Provincial Administrator's Office. Si Ferrer magasabi nga acting governor tubtub Nobyembre 11 samtang si 3rd District Board Member Manuel Frederick Co amo naman ang gindesignar nga acting vice governor sa Negros Occidental. Sa iban nga balita lokal, nagpatigayon sang lapnagon nga operasyon ang Bacolod Traffic Authority Office kon bitaw sa batok sa kolorum nga mga e-trike kag tricycle. Lakip na ang implementasyon sang kasubuan nga nagaregulate sang illegal parking kag terminal sa mga PUJ kag taxi sa palibot sang syudad. Sunog kay bitaw Head Major John J. Liba, ini nga kampanya resulta sa madamo nga mga reklamo nga ginpadangat sa italtapan sang lehitimo nga mga asosasyon sang tricycle. Nga amo ang direkta apektado sang among operasyon. Dugang paniliba, madamo na nga mga unit sang tricycle ang sa karon na impound sa ila opisina bangod sang among bayulasyon. Sa piyak nga bahin plano naman ni Liba nga magtukod sa isa ka task force sa masunod nga tuig nga amo ang magatutok sa pagpanakop sa tanan nga mga bayulasyon sang kasubuan sa trapiko. Preparado na ang tatapan sang Comelec Bacolod angod sa natalana nga pag-resume sang voters registration sa masunod nga bulan. Suno kay Comelec Officer Attorney Katrina Canya, base sa inisyal nga schedule nga inabanton, ang resumption sang voter registration magaumpisa sa Disyembre 9 tubtob Enero 31. Apang ginapaabot nga ini mahimo nga mapalawig. Depende sa mga desisyon sa komisyon sa nasyonal sa palaabuton. Dugang pa ni Kanya, hulaton man sini ang dugang pa nga mga instruction angod sa ginalauman nga pagpatigayon sa mall kag satellite registration sa mga barangay. Ginpasalamatan man sini ang damlag lamang nga pagpadala sang Comelec National sa isa ka unit sang computer nga madugay na nila nga gina-request sa diin makabuligid sang dako sa natalana nga resumption sang voters registration. Nagapadayon pa ang validation sa Department of Social Services and Development sa syudad sa Bacolod sa mga benepisyaryo sang ayuda gikan sa syudad matapos naglaslas ang Bagyo Paeng. Suno kay DSSD Head Pasitatero, 69 ang benepisyaryo sang 10,000 pesos bangod total damage ang ilabalay samtang gina-validate pa ang 194 nga nagdeklarar nga partially damage ang ilabalay kag natala na magbaton sang 5,000 pesos. Pagklaro ni Tero, hindi gidayon mahahatag bangod nagaagi pa sa husto nga proseso kag may mga dokumento pa nga kinahanglan kumpletuhon. Palayag pa sini nga ang ayuda gikan sa calamity funds sang syudad matapos ginpaidalom ang Region 6 sa state of calamity. May napulutanan ka mga pulis halin sa Bacolod City Police Office ang nagabulig sa pagbantay sa ASF Joint Task Force sa Bacolod kag Negros Occidental sa Bredco kag Banago Port. Suno kay Lieutenant Liberty Injapi ang Deputy Spokesperson sa BCPO, may gin-deploy nga 6 ka pulis sa Bredco Port samtang 4 naman sa Banago Port. Dugang pa ni Injapi ang duties sang kapulisan magadepende sa duty scheme nga ihatag sang task force commander. Sa karon, Sir Kainjape ang deployment sang napulo ka pulis ang base sa mando ni BCPO Director Colonel Thomas Joseph Martir kag magadepende pa sa assessment kung ini ang pagadugangan sa masunod nga inadlaw. Sa Biyernes, ginpahayag ni Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II nga hindi nagakaigo ang pulis nga gin-deploy sa BCPO kag magapangabay sang augmentation sa Nokbo. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:20. Santo Blasco, Pasalamat kami sa inyong mga
sa ini nga nakatabang sa amon diri. Sa liwat. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. At sa mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team ng Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang yan salamat. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat din sa LTO ng ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos. Salamat dito nga impatigayan ng inyong activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radio Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan Dos.
labaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga ari karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri sa liwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun alawan. Sa aksyon! Life Extension Vitamin D. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Kag sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita national, ginsapol sa Department of Health o DOH ang Interagency Committee on Environmental Health. Kasunod sang ginreport nga pagsaka sa kaso sa mga balatian bangod sa malain nga tiyempo. Kalakip dari ang waterborne kag foodborne illnesses, trangkaso, leptospirosis kag dengue. Ginpahayag ni DOHOI si Undersecretary Maria Rosario Berhere nga gintalakay sang komitiba ang mga pamaagi para masolusyonan ang pagsaka sang kaso sa balatian kag paano marigawan ang outbreaks. Ginpresentar man sang DOH ang rason sa nagkalain-lain nga outbreak sa pungsod sang nagliligad nga mga bulan. Tungod sini may resolusyon ang ahensya sa gobyerno agud maghimo sang short-term plan para sa mga tikang sang kada ahensya tubtob Disyembre 2022. Nagapati si House Ways and Means Committee Chairman Joey Salceda nga masarangan sang gobyerno nga mapanubo ang presyo sang kalamay sa piyak nga kabanan sa mga nagamahal hindi na kontrolado bangod sa global conditions. Ginhimo ni Salceda ang komento bilang reaksyon sa nagwa nga inflation report sa bulan sang Oktubre nga may 7.7%, ginakabig pinakataas sa malapit 14 ka tuig. Sunod ba kay Salceda ang mataas nga presyo sang gatong kag elektrisidad amo ang primary nga mga problema sang global conditions. Apang para sa kalamay tungod sa wala nagasanto nga pulisa nabutang sa alang-alang ang sugar industry. Nagpaandaman si Salceda angot sa pagtaas sang kalamay o kung presyo sang kalamay nga mahimo makapatay sa domestic jobs kasunod nga 66% sang sugar demand ang nagikan sa mga industriya kag 34% lamang ang sa consumers. Ginpahayag sa Department of Migrant Workers kung DMW official nga madamo nga Pinoy skilled workers ang makabenepisyo sa bilateral deals ng Pilipinas sa Germany sa masunod nga tuig. Ginpahayag ni Undersecretary Patricia Yvonne Kuanan nga mahimo
permahan ang kasugtanan sa unang quarter. Ginanunsyo naman ni Migrant Worker Secretary Toots Ople ang bag-o nga potential markets para sa mga Pinoy workers sa Europe, kaangay sa Portugal, Romania kag Hungary. Suno kay Ople, ginakonsiderar asang Hungary ang pagbaton sang 3,000 ka mga trabahante sa pagtapos sang tuig o kung mas madamo pa sa 2023. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:30. Inyogin pamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon ng mga balita. Dili lamang sa Aksyon Balita Evening Edition, karon nga adlaw Sabado, Nobyembre 5, tuig 2022. Sa luwatan nyo balita, Aksyon and Defensor Lisay. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.